Nakuhaan sang video ang pagpangguramos kag pagdumog sang isa ka grupo sang pamatanon sa isa ka babaye sa banwa sang Pavia, Iloilo. Makita sa video nga ginupload ni Lorna Gagante nga ginapulihan sang hindi magnubo 4.5 ka babaye dumog kag ganit ang buhok sang amo nga biktima hasta nga magligid sa duta kag ginpasundan pa sa mga tampa kag sipa. Sunod sa caption sa mga video, natabo ang mga insidente sa barangay Cabugao Norte, Pavia, Iloilo, kaging kaulamiran sang isa ka grupo sang pamatanon nga ginatawag Cripside sa pagpangusisa sang Radyo Bandera Iloilo sa mga kapulisan. Ginkompirmar ni Police Major Daji Dilima, hepe sang Pavia Municipal Police Station, nga natabo ang amo nga insidente sang tinalikdan nga Marso 11. Apang sunod sa iya, wala man sila nakabaton sang reklamo kag subong man sa barangay kung sa diin natabo ang pagdinumugay. Sa karon wala sa gihapon makilalan kung sino ang babae nga biktima nga gindumog kag isa sa gihapon kapalamangkutanon kung sino ang grupo nga Cripside nga maisog nga nagpangdumog sa amo nga lugar. Ini si Kabanderang Melmar de la Cruz, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.